hotline. Kung ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph. So magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. 1 bilyon ka pesos nga supplemental budget ginaduso para sa kampanya batok sa coronavirus. Samtang 3 ka suspect patay matapos ginalegar nagbato sa otoridad sa isa ka buy-bust operation. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa paserbisyo. Santon Plus Coffee Mix, aton nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga intilin mo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape. Makabulig pa sa imo ikayong lawas. Kay ining Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa Santon, soya, kag malunggay, kay iban pa nga medicinal herb. Nagapanubo sa aton nga bad cholesterol, nagatino pa sa aton colon no kung tinae, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag pwede na ini ma-deliver sa inyo puluyan pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 22, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginaduso ni House Committee on Health Chair Angelina Tan ang 1 bilyon ka pesos nga supplemental budget para sa kampanya sang Department of Health batok sa coronavirus. Sa isa ka press conference, ginpahing ni Tan, tiuna para mag-aproba ang Kongreso sang supplemental budget para nga magpag-away sa paglaptas ng NCOV sa pungsod kag maproteksyonan ang mga Pinoy. Ginpaatag ni Tan nga ang pondo ang pag-ausaron para mapunduhan ang DOH sa mga nagapanguna nga talatapan sa paghatag solusyon sa sining problema. Ang mga talatapan sa ang gidalakipan sa Disease and Prevention Control Bureau for Disease and Prevention Control, Bureau for Logistics and Commodities, Epidemiology Bureau for Surveillance, Health Emergency Management Bureau, Bureau of Quarantine, Research Institute for Tropical Medicine, kag iban pa. Natala naman nga mag-file ang kongresista sang resolusyon nga lantawon kung daw kapreparado ang pungsod sa mga health emergencies. Kapin sa 300 ka Chinese kag iban pa nga foreign nationals ang na-stranded sa karon sa Ninoy Aquino International Airport o kung naiya kay iban pa nga mga airport sa pungsod. Sa press briefing sa Malacanang, ginpahayag ni Immigration Spokesperson Dana Sandoval nga halin sa China ang mga foreign nationals nga wala ginpasulod sa pungsod tungod sa travel ban nga ginapatuman sa gobyerno bangod sa 2019 novel coronavirus. Sulod kay Sandoval, nakigagot ang Bureau of Immigration sa embahada sang China kag dugang pa ni Sandoval nagpromesa naman ang gobyerno sang China nga magpadala sa eroplano sa mga masunod nga adlaw agud sugato naman stranded nga mga Chinese. Ginpasuguro man ni Sandoval nga nakapuesto ang mga stranded nga foreign nationals sa isa ka kwarto sa mga airport. Ginaduso naman ni ang probinsyano Representative Ronnie Ong sa gobyerno nga magtukod sa isa ka permanente nga task force nga magauyat sa outbreak sa mga sakit sa pungsod. Sunod sa mamalida, mas mapadasig ang nakaigo ang pagsabat sa gobyerno sa anuman nga outbreak sang balatian sa pungsod kung mayara sang permanente nga task force nga magatutok dire. Duwa pa ni Ong, antes pa nga maglapta ang balatian, ipatuman na sa task force ang mga protocol agud dumalahan ang medical emergencies, agud malikawan nga magpanik ang publiko. Ang task force magaserbi nga command and control sa gobyerno, sumungman first and last line of defense ang pungsod kung may disease outbreak kag biohazard emergencies. Nag-negatibo ang 30 ka person lang under investigation sa Pilipinas ang posibleng novel coronavirus infection matapos ang confirmatory test nga ginpatigayon. Sulod kay Health Secretary Francisco Duque III, ginkompirmar sang Research Institute for Tropical Medicine nga 30 ka PUIs ang nagnegatibo sa 2019 nCoV test. Sunod naman kay Duque sa karon ginahulat pa ang resulta sang test nga ginpatigayon sa 48 ka mga PUIs. Nag-apilar ang Malacanang sa mga kritiko nga hindi pag-i-hijack ang 2019 novel coronavirus para sa politika kag kaugalingon nga interes lang. Sunod kay Presidential Communications Operations Secretary Martin Andanar, mas makapaayo kung ipaiway ang hindi paghampanay kag ipangibabaw ang pag-isa sang tanan. Nag-apilar si Andanar nga magpatuman sang moratorium o kung ang tatanang pagpangguba sa trabaho sang gobyerno kag politika bangod kabuhi isang tao ang nakataya sa karon nga sitwasyon. Pangabay man ni Andanar sa publiko nga liukawan ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon agud malikawan ang kakugmat sa sining coronavirus. Posible nga mga tubang sang kaso nga alarm and scandal ang isa ka lalaki nga naka-face mask kag nagpakuno-kuno
nga nalipong sa entrance sang mall sa syudad sang Legazpi, Albay. Ginkilalang napakuno-kuno nga nalipong sa kay Marlon de Vera. Suno sa mga nakakita pila ka segundo nga nagpalipong-lipong si de Vera apang sang ulihi nagbangon man kagin unat-unat pang iya duha ka kamot. Ang ginhimo ni de Vera nagdulot sang kabalaka sa tao bangod man sa peligro sa novel coronavirus. Ginpakamalaot ini sa social media, apalagpangayo naman siya sang pasaylo. Samtang ginpanumdum sa pila ka mga kongresista ang publiko angot sa pag-share sa mga impormasyon angot sa novel coronavirus, partikular na sa social media sites. Sunod kay House Assistant Majority Leader Julien Baronda, dapat maghalong sa pag-share sa impormasyon sa NCOV sa online nga mimo magresulta sang panic kag anxiety sa mga Pinoy. Ginpahayag naman ni nibahag dugang nga hindi basta magsalig sa mga balita nga nagalapta ilabi na kung makaduluda ang website nga nag-post ni. Duhang pasang duha ka opisyal, i-verify ang detalye antes nga i-share sa publiko, kag ang mga official statements nga advisory sa lin sa DOH ang dapat nga patihan. Samtang ginapagiunan ni ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo ang otoridad para nga sirad-an ang mga website kag social media account nga magpalapta sang fake news. Sa katapusan nga balita national, patay ang 3 ka drug suspects matapos ginaligan nagbato sa kapulisan sa ginpatigan nga buy-bust operation sa Barangay San Miguel, San Jose del Monte sa Bulacan, las 12:30 sang kagahon Pebrero 3. Ginkilalang isa sa 3 ka mga suspect kay J.R. Borromeo. Sunod sa mga otoridad, nagbato ang mga suspect matapos nawatikan ng mga pulis ang ilan nakatransaksyon. Na-recover sa kapulisan ng 30 ka sachet sa ang ginasuspect sa shabu kag iban pa nga drug for paraphernalia. Sa karon padayon pa investigasyon sa kapulisan kag paghibalo kung may iban pa nga kopdanan ng 3 ka mga suspetsado nga mga napatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Sa ato naman mga aksyon ng Mighty Save lang, alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag naga-pabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami mining antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod yung Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,